komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preskat ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado. Pizza 18 na bulan sang Enero tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Ila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, bilyar ginaduso ang pagtukod sa National Sugar Program. Kadak imbitahon si Espinido sa masunod nga pagsinapol. 240,000 sospetsadong siyabo na kumpiskar sa Kabangkalan PNP sa buy-bust operation. E-bike driver patay matapos ginluthang sa barangay 30, siyudad sa Bacolod. Bata sang biktima na nawagan sa mga sospetsado nga magsungka. Balita nasyonal, isyu naton. Karon nga aga, ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon ni Labor Secretary Silvestre Bilyo III nga pagpatuman sang total deployment ban sa mga Pinoy sa Kuwait kag sakop sang ban ang skilled workers. Suno kay Presidential Spokesperson Salvador Panilo, base sa re-autopsy, gin-autopsy liwat sang NBI, nagwa biktima sang sexual abuse si Jeneline Villabindi. Ang buot silingon, ang gobyerno sang Kuwait luyag nga taguon ang kamatuoran nga natabo sa OFW. Kay base sa autopsy report sang Kuwaiti government, trauma kag lagob sa lawas ang ginalinan sang kamatayon ni Villabindi. Ang buot silingon, gintago nila ang kamatuoran nga ang among OFW biktima sa paghimulos. Hulaton anay, ang kasugtanan Memorandum of Agreement angot sa kontrata sa mga OFW sa among pungsod antes liwat panugutan nga makapadulong sa among pungsod ang mga Pinoy, ang mga OFW nga ginamaltrato kag ginaabusuhan sang pila ka mga Arabo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41.
43 na. Good morning, anay. Sa aton mga plantador gamay kag dalag ko man, ari ang dugang nga pamaagi sa pagpatin-ad ninyo sa inyo patubas sang tubo. Magpili sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguruha, libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tob-tob, 45 dias. Kada ektarya, apply kamo anom kabag nga unique complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. Gipi garantisado kag dalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sang anom kabag nga unique kag 2 kabag sang urea antes magsira. Ini magaresulta sang mataas nga tonelada kag matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainoswagon nga panubason. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyaan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete sabat sa manubo nga panubaso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Makulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo.
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Good morning. Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, sa mga merkado. Morning. Ang aton patrol nagalambiyong na sa pila ka mga merkado dire sa dakbanwa sa Bacolod. Ginamonitor na ang mga presyo sa nagapanguna nga mga balaklon sa merkado. Plus hospital nga balita, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Sabado subong ba ang nagaman sang patrol subong, amo ini sila ginasiling ko bla, mga tingog sa bagong henerasyon, mga puturo, mga palaabuton bantog nga mga anchorman buwas damlag sang Aksyon Radio. Upod kay Aksyon, John Diaz. Aksyon, John, morning. Good morning, Action Fred. Kantata na karon nga, ganogin ang kanta na lang. Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umagang kay ganda. Ah, di ba? Mayo. Ha? Mayo, supunan ko na karon. Sisigaw mo na karon, Mr.
kanami nga mga kanta, ganito kanami sa tong panyempo, Coronyaga, medyo nag-dabo-dabo na siya, pero kanami nga basta tayo'y magkasama. Anyways, so pwede sa tong mga kakson, magandang morning mga kakson. Kanami sa tong panyempo sa palibot sa sunod sa magkurog yung gidlam nga aga, ba, ibandara si amat-amat na nga nagabango, no? Dari kita mga kakson, ay sulat na sige matag sa mga papel, paparan na ang inyong mga ballpen para hindi malipat. Preso sa Balakon sa Merkado Publika mga kakson, ang ato naman ay baloon karon nga aga. Mga preso sa Balakon sa Burgos Public Market, mga piladarik ka mga basic commodities, mga kararuto na bugas ka preso karon nga aga. Dari kita una to na. Ayon ang uling ni Bla, bakit do ay di po nagahulag ang presyo sini. Mo gining isa sa pinakamakal gid sa mga merkado. Kay tengi ba nga nag-save para hindi ka gamit abi LPG. Mga kakson, uling-uling lang ang iba na. Pero ang presyo sila nag-aamboy man 300 pesos, to 320 pesos ang kada sako. Ang pinutos, kabalo ka naman sa bunga gamat-amat, gamay ang putos ang uling, pero nagpabili sa gapo ng presyo sa 10 ka pesos mga kakson. Dili kita, makaba presyo ang kamatis. Ang kamatis, luto man o kung hilaw, color orange man o kung color green, mixed lada man o kung hindi ang presyo sila. Nagadangat naman mga kakson sa 50 pesos ang kada kilo. Ang sibuyas dahon, depende sila sa katakuon, kakalabaon mga kakson, pero ang kada bugkos, naghamboy naman 35 tub-tub, 40 pesos. May naman dito 45 pesos mga kakson. Depende man ano. Kahit yung sayote, ganiyok lang taon mo sa una, tag 5 ka pesos, ginamang ang bilog sini. May subong karon mga tinon mga kakson, naghamboy naman sa pulo, tub-tub 12 pesos. Hindi niya kinilo, kundi ang bilog mga kakson. Kita mo ko dito tangkong, ate na mahilig ka mo magkaon dra, no? Sang sabaw-sabaw, tanyo abi sang tangkong, o kung may iba na gina-adobo nila. Ang bugkos, nagadagan gid lamang sa pulo ka pesos mga kakson. Mayari man diri ganiong puso sang saging, depende man sa sizes, kay binilog maning baligyanay. Ang ulo-hamay-hamay, ara nagadalagan sa 2.20, no? Ti kung may medyo medium ang size, may ara 2.25, may ara man katag 2.30 mga kakson ang presyo. Ang carrots, nagadalaga naman 40 pesos ang kada kilo sini mga kakson. Pero nami diri may kitang ko pipino bla, no? Tiyang pipino kung may ka magpa-beautify dira simula nga alawas, pwede kang ginikagamit i-apply mas mata or pwede mo man mo yung juice, no? Tag 35 pesos gid lamang ang kilo mga kakson sang pipino. Ari lang kay ti ang balantayan din kalamundeng nagadlagan 80 pesos naman ang kada kilo mga kakson. Kung bugas naman ang aton pagambalan, diri sa Burgos Public Market, wala ka dira kita gid masyado mga NFA rice. Kalabanan makita naton diri mga lokal wag ginaling sa lokal nga mga bugas mga kakson. Pero may special rice man ang pilit nga daga 65 pesos ang kada kilo. Di na ko magluto ka balinsana, luto ikaw suman, pilit usually ang ginagamit. Pero kung bugas naman niya, pang adlaw ni mudra bilang staple food, ang wheelmeal rice mga kakson, may ari dinagadaga naman sang tag 45 pesos, pero ini Princess Premium na siya. May ari man nga WMR na local ini, no? Mga kakson nga presyo sa mga bugas naman. Damo pa diri mga variety, may ginatawag sila nga WMR nga bugas, may ari man di Bordagol ba? Ang Bordagol tag 45 pesos man ang kada kilo sini mga kakson. May ari pagid rin no nga presyo man sang wheelmeal rice nga lokal nga tag 43 pesos. Ang Jasmine brand is premium grade rice ini sa. Kung gusto mo puti-puti bugas, medyo lulagba man ang butil sinitag 44 pesos ang kada kilo sini mga kakson. May araman nga tag 8 pesos kada kilo nga lokal nga wheelmeal rice. Pero mo to na silin kong special rice nga pilit, may tag 60
kaya naman tag 65 pesos mga kaaksyon. So, paano ang mga presyo ng balaklon sa merkado publika? Diri kita, kagtuan nato ng pila naman ka mga dalag kung kabait na ka naman sa ospital, mga aksidente nga naglintad sa palibot sa sulad sang Bacolod. Karon gid lamang nga aga mga kaaksyon. Isa naman diri ka 11 anyos nga lalaki, arado nga babae. Inisa na bunan dito naman sa sulad sang Victorias, makon mo, minor de edad pa. So, dito sa isang biktima nga ining iya naman nga bata madulong kontani no ginsugo ini siya sang iya naman nga amay nga magdulong sang bayo sa inay na blos sang siya ang nagapauli na hinali na lang iniging buno ka bata man no nga babae nga 8 ka tuig sang barbecue stick so wala nila may baloan nga rason dito sa area sang surad sang Victorias piras sa to nga bahin sang kamot ara angkon sang 11 anyos diri nga babae kagkaroon pa ang ginabulok sa area sang Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital. Sa dugang pagiging balita pila sa mga 34 anyos nga lalaki nga ginkilala naman diri kay Tiffany Suarez. Residente naman sa Barangay 28 diri naman sa sulad sang Bacolod. Sunod diri sa lugasyon sang biktima nga ginadinan sang paglampo sa iya sang iya asawa sang kahoy. Ang away man ang mismo nila pinamilya may pila sila kami nga mga personal nga mga issue kung problema nga ginaawayan action Fred nga kaanggo ni siyang pila sa iya naman nga kang kugo kagkaroon pa dahil ginabulong man sa area sang Regional Hospital. Ang aksidente daw hindi gin magbuhi sa tuntaran sa iba naton nga mga kaaksyon. Ining isa naman ka 79 anyos nga lalaki nga ginkilala naman kay Solomon Sauce, residente sa Poroksigay sa barangay Dosurad naman sang Bacolod. Nakaangko ni isang pila sa mga ko na balik gina ito nga baga kag may pila sa ulo. Ini matapos sila sa legasyon naman sang mga rescuer nga nagdala sa pasyente sa ospital. Ini sila sa giidan sa delivery van nga isa naman ka motor no ining si Solomon kaga nasagaid pagid sa nagasulod man nga panel action na Fred aris kilid sang dalan rason kun nga man siya ang napilasan ining si Sauce ang padayon karon ginabulong man sa area sang Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital. Mga kaaksyon ka mo problema naman sa inyo nga parit madasig ini nga gulang o kunabi dira nag itom ang problema sa inyo palaligba ni yari na mga kaaksyon gamit ang Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap, ini 100% natural, puro herbal, pampatilo sang kutis, kag safe na safe. Di naghaga ng pagulang sang inyo panit, nagadula man ni sa milasma, o kung ang palit sa inyo guyan, nagapugong man sa pagdamol sang acne, kung good tagpila ka mapinalian, sini, paagi sa Santon Plus Herbal Soap, sa ng problema, with confidence pa, ganun pang rito makaaksyon, baka sa Santon Plus Herbal Soap, sa pinikala na botika, sinatag sa mga lugar. Rekta sa Batolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Sabado subong, posible pahuway-huway sa medical check-up kag konsultasyon pero bukas ang Life Extension Clinic. Bukas sila agod nga magbaton sa mga customer nga magbakal sa ilang produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang buot silingon, maayo klase na. Kay bisan sa Amerika, kagkaiping nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan ang Life Extension Vitamin D3. Mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa J.A. Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sang opisina sang DHL. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This
Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Aber, diri kita. Mga balita naton sa Kapitolyo, Bilyar, ginaduso ang pagtukod sa National Sugar Program. Balita Kapitolyo. Detalye sa niyo po kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Luyag ni Senate Committee on Agriculture and Food Chairperson Senador Cynthia Villar nga kuhaon na lamang sa Sugar Regulatory Administration akon na SRA ang obligasyon akon na responsibilidad sa pag-implementar sang Sugar Industry Development Act o kung ginatawag nga SIDA Law kag Isay Law sa Department of Agriculture akon DA. Ini ang ginpahayag ni Villar sang siya ang magbisita sa syudad sang Lacarlota kay nasang udto kag nakigdialogo siya sa mga sugar farmers. Suro kaya Villar sabat ini sa epekto sang tabo ang kapaslawan sang SRA sa pag-implementar sang SIDA nga amo ang naging rason sa paggabuhin sang Department of Budget Management o DBM sa 2 billion pesos nga tuigan nga alokasyon kon pondo sa among programa. Dugang pa ni Villar, iya ay gaduso ang pag-amendar sa among kasuguan kag doso ang pagtukod sang National Sugar Program sa idalom sang DA. Ini amo ang mag-implementar sang SEDA. Kaya malawan nga bangod sa ginatawag nga underspending. Ginabuhinan sang DBM ang 2 billion pesos nga pundo kag subong ginhimo na lamang ini nga 500 milyones ka pesos. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang Kaaksyon yung Aksyon Marlos Kinabuya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Nakabakal na kabuhabon, 100% natural habon, wala sang ginsimpon nga kimikal, habon puro-puro. Kag hindi makahalit sa panit, amo ini siya ang Santon Plus Herba nga habon. May antioxidant na may anti-wrinkles pa.
nami ni siya kay hindi magkulinot sini ang inyo panit para sa hubin kag presko nga kotes Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ang kotes ka maghubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Yan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Recap Draw. naton sa resulta sa Small Town Lottery First Draw. Una nga bula 12-22. Una nga bula resulta 12 kag 22. Second draw, ikaduha nga bula 1-10. Ikaduha nga bula resulta 1 kag 10. Third draw, ikatatlong nga bula 16-21. Ikatatlong nga bula resulta 16 kag 21. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalang na.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Sabat ini sa manubo nga baklanay sa ngumay, aber gamit kamo. Kompleto nga abono bla ining unique complete fertilizer kay pinasay ini nga abono may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sampuno, putas para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod o kon acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sa 2 kasako sang unique complete fertilizer kag 1 ka urea kada hektarya, gipi garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang umay. I-follow up ninyo sang 3 ka unique complete kag 1 ka sulfato sa kada hektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Resulta sini dako ang inyo produksyon. Gusto nyo pagbago kag pagtinad nga pagpanguma, magbago na kamo gamit na sang unique complete fertilizer. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Ronnie Diamante sa cell number 0930-663-7204. Unique complete, sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Dire kita, balita naton sa City Hall, kadak ibitahon si Espinido sa masunod nga pagsinapol. Balita City Hall. Upod kita kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mga action Fred, bagay bitahon na sang City Anti-Drug Abuse Council o kadak sa masunod nilang meeting si Lieutenant Colonel Joey Espinido bilang pamuno sang City Drug Enforcement Unit o CDEU. Ginpahayag ni City Anti-Drug Program Coordinator kag Executive Assistant Sammy Montoyo Sr. si Espinido ang automatic nga miyembro sang kadak action Fred. Kasunod siya ang pamuno sang CDEU. Suno kay Montoyo, inimanantion para mapresentar sang kadaka ang ilang mga
mga plano kagang report angot sa kampanya kontra droga sa Bacolod City. Suno kay Montoyo antes pa man nga nagabot sa Espinido, dako na ang accomplishment sa Bacolod City Police Office sa mga drug operations. Ginabi-abi man ni Montoyo Action Fred ang mga palayag ni Espinido angot sa sitwasyon sang droga sa Bacolod City. Nanindugan si Montoyo nga supportive ang lokal nga panguluhan sa Bacolod sa anti-drug campaign sang BCPO. Kasi nga meeting sa kadak, they will be invited, being member sa kadak to attend. Kaya ginatagaan na sila sa ato nga performance report in the quarter. Masit down gid man ni siyang kadak. Dapat yan si City Anti-Drug Program Coordinator Sammy Montoyo Sr. Atin gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang tatlo ka mga powerful nga mga ingredients nga makabulig sa aton na ikaayong lawas. Mayara ini sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Kada aga maginom sang pinakauna nga kape nga mayara sang Vitamin D3. Babaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 na kita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Santon Plus Herbal Oil, balanyos ka may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga herba. Ining matugnaw nga panahon namin ni siya, bakal kamo, ibanyos ninyo sa nagapalamoy-poy nga mga kalutalutahan, sakit yan, sakit puson, butod dyan sang kabataan. Epektibo nga ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Bakal kamo, ibutang sa tag sa kapuluyan sa tion sa pagkinanglan kag emergency inyo gini mapuslan. Santon Plus Herbal Oil, mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20. Resulta sang luto pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition.
Action! Firing line! Action! Firing line! Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Action Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Oy, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Sa may mga diabetes, patok nga patok ini. Kay wala ini kalamay, natural sweetener lang. Ini siya makabulig palerto sa tunlawas kag paminsaron. Labi na ng mga uton na tumla. Nga hindi makaitsar, 1, 2, 3 kadlaw, delikado kayo abyan. Kapi-kapi lang kamo, Dr. Alfred's Green Coffee. Kay loaded ini sang phytonutrients, nagabulig ini siya. Nga, ang tanan nga higko sa itong sulok-sulok pagwao niya, panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. Gamit lang kita, Dr. Alfred's Green Coffee. Makibot lang kamo, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Chersan Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Standby. Iyari na ang Lotto Result! Resulta sang luto una kita, 658 ba dako ng jackpot, 126 milyones, 126 million. Kombinasyon in any order, 14, 11, 21, 9, 16, 17. Resulta sang 6, 5, 8, 14, 11, 21, 9, 16, kag 17. 6, 4, 5 kita, ang jackpot 8 milyones, 8 million. Kombinasyon in any order, 4, 8, 21, 39, 18, 15. Resulta sang 6, 4, 5, 4, 8, 21, 39, 18 kag 15. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon
karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Kung may magtubo nga bukol sa lawas, abyan, hindi pagpadugaya, tunawa dayon basi mangin malignan pa ina. Sang una ini mga goiter, bukol sa baga, tumor kagiban pa, ginapaoperahan ina. Ang pag-opera okay man, o galing may agi, may pilas, may pinalian. Sa Santon Plus Herbal Capsule, ini mga bukol nga nagatubo sa tunlawas, iya lang ina tunawon. So, kung may kapan nga bukol nga magtubo sa lawas, abyan, tunawa dayon, pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Number 1 nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa aton kalawasan. Mas mabakod pagid kung ang Santon Plus Herbal Capsule ikombinar nyo sa Mighty C. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Diri kita. E-bike driver patay matapos ginlutang sa barangay 30, siyudad sa Bacolod. Bata sang biktima na nawagan sa mga sospitsado nga magsungka. Si Aksyon An Defensor may report. Aksyon An, please go ahead. Mayong action Fred, patay ang e-bike driver matapos ginluthang sa Dalan Mabini, Barangay 30, dire sa syudad nga Bacolod kagabi. Ang biktima ginkilala kay Johnny Liso, 29 anyos, kag pumuluyo sa Purok Katilingban, Barangay 40, diriman sa syudad. Suro diri kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station 6, sakay ang biktima sa iya e-bike sa ginaligar, ginluthang sa mga sospetsado nga sakay sa SUV nga sakyan Action Fred.
Kag dugang padre ni Bonilla nga base man sa background sa biktima, may kaso ini nga robbery sa tuig 2017 kag theft naman sa tuig 2019. Base sa nakitaan sang otoridad, si Liso ang may 3 kaigo sa lawas kag isa sa iya nga ulo. Sa karon, nagatapadayon pa man ang investigasyon sa kapulisan sa motibo kag pagkilala sa mga sospetsado. Nagbakal sa soft drink nina, mga 10 seconds lang, sakay sa siya nga e-bike, mutuin mga kabakal isang Chicken Joy, naka-alarma, grupok na gano'n. Pero mga pilala makasikan, maniuber naman ang suspect na sila. Sa piyag nga bahin, nanawagan ang kamagulangan nga bata ni Johnny Liso nga magsungka na kung sino man ang may kahimuan sa pagpatay sa ila nga amay. Ginlaragway sa magulang nga bata ni Liso nga isa ka maatipanon kag mapisan ang ila amay. Mangod wala ini nagapalya sa pagdulong kag pagsugad sa ila sa eskwelahan, pati man ang pagpabalon sa ila kung magpangayo ang ining mga kabataan sa kaya Liso. Agud iyati syempre balon nila sa eskwelahan Action Fred. Sa piyak nga bahin, ginako man sa iloy ni Liso nga si Terry nga ginpaidalom na sadto sa programa sang pulis nga tukhang ang iya bata kag ginsiling sini nga nagbag-o naman ang iya nga bata kag naguntat na sa illegal nga aktibidad. Ini ang balita. Una sa balita na sa Aksyon, Aksyon ang Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na, may tisi ang alkaline nga vitamin C. Amo ni siyang gamito naton sa pagkulokambyo sa panahon, init, tugnaw, madali kita tapikan trangkaso, sipon, ubo, hilanat, kag iban pa nga pamalatian. Pero kung mabakod ang lawas, mabato kita sa anuman nga sahi sang panahon. Basta nakamay tisi kita ang alkaline nga vitamin C nga nagapabakod sa atong lawas, mabato sa tanan-tanan nga sahi sang panahon, tigtulugnaw, itig ilinit kaman. Mas mabaskog pagid kung ang Mighty C ikombinar nyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Kaya wala ni gabulag ang duwa ga opod permi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Mighty C mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros, Sanon, inyong
matian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Dire kita, 240,000 sospetsadong siyabo na kumpiskar sa kabangkalan PNP sa buy-bust operation. Detalye sini, upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May ag-aksyon na Fred, preso karon sa Kabangkalan PNP Custodial Facility ang isa ka lalaki matapos madakpan sa buy-bust operation sa May Rojas Street, Barangay 7, siyudad sang Kabangkalan. Suspitsado diri kilala sa kay Rodney Castro, 37 anyos, kag nagapuyo man sa mga lugar. Nakuha siya poder ang 240,000 pesos nga balor sa ginapatihan siya mo drug paraphernalia, isa kalibo nga buy-bust money. Kaso action Fred nga paglapas sa Republic Act 9165 ang atubangon sining nasambit nga sospitsado. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Diri kita. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa patrol. Asini nga mga tinion, aber, okay na, plastado ng patrol,
Upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Action Fred, duwa ka mga separado nga bypass operation naging patigayon kahapon. Isa ka pag-service ng search warrant ang ipatigayon diri sa syudad sang Bacolod sa separado man nga lugar. Una nga nagpatigayon sang bypass operation ang katapo sa Bacolod City Police Office, City Drugs Enforcement Unit. Amo ning pinakauna nga bypass operation naging patigayon sa idalom sa pagpangalagad ni Bacolod City Police Office Deputy City Director for Operation. Kag at the same time team leaders ng BCPO CDEU nga si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. Kaabon Action Fred, wa ka mapersona ang ilaman na nagkradakpan kag na-recover nila ang ginabulabanta dire 420,000 ka pesos nga balor sa ginasuspetsuan Shabu. Action Jan. Operation na Action Fred. Si Espinido, Porged. Ay wala sa nagupod on the field sa pagkandak ng bypass. Aha. Pero iyan ang supervision kay siya na ang nagkandak. Kahapon, natsempuhan niya nagkandak ng bypass saan ginpadala ni Bacolod City Police Office City Director Police Colonel Henry Binyas sa regional office kay patawag na immediate conference action Fred. Ining si Binyas naman, may ginahikot rin nga importante man nga aktibidad para sa BCPO sa Bacolod nga hindi agin mabilin dahil sa nga si Espinido ang ginpadala ito. Pero ang supervision, yara diapon rin sa kaya Espinido ang pagkandak sa bypass operation. Gracias sa Barangay Banago, nadakpan kahapon sa sitio Sibukao. Na particularmente na si Purok, Tilingban. Ano rin sa Sibukao Action Fred, ining si Rolando Bernabe, 36 anyos, si Maria Cristina Aguilla, 32 anyos. Ini naman ang subject mismo sa bypass nga hinablos ini siya no ni Rami Pohabla ang notorious masadto nga leader sa nga Podra group nga napatay dira sa operasyon sa kapulisan nga si Rami Amodia Ipoha Action Fred. Nagkapalagyo ini siya sa ngaging kasa ang bypass operation kahapon. Mga 7 kadlag ko may ara 5 kapalaba, may 3 kagagmay nga susay. Sang suspected Shabu ang na-recover sa area, kagamot to abing worth niya, nagdangat naman sa 420,000 ka pesos. Matapos ginpatigayon ang bypass operation, nagpatigayon sang pag-ampo si Lieutenant Colonel Espinido. Ang pag-ampo, gintawag yung Action Fred ang duwa ka mga nadakpan, gintipon niya ang barangay official ay nagpangamuyo sila ito ya after sang bypass nga wala pa nata nakapagwa abi ko nadala sa selda. Ginpangamuyuan niya ang nadakpan, ginpangamuyuan niya mga barangay official Action Fed, nagpasalamat sa samalang mga kako nga sunod siya, wala sang kabuhi nga daw ta sa ginpatigay nila ang bypass operation. Matapos ang bypass operation, nagwa sa pagwa niya sa Puluyan, dito sa konsading kasang bypass, nagatubang siya sa mga pumulo dira sa sitio Sibukao, kagin palayag sa mga masunod nga mga inadlaw kong sinimana, gasa kuno nga magatiner sa sitio Sibukao Action Fed. Dito na sa kuno mag-istar, kay Tion, Ano makuha sa balay ito? Boarding house o anong pagkabagal? Ambot sa iyan, bala gusto ko na dito mag-istar sa sitio Sibukao, pratikamente, Barangay Banago Surad sang Bacolod. Na umol siguro? Oo, mga party sa Action Fred Ay. Ang balang sa mga taga-sityo Sibukao, wala to lang ko di kay mga party tadi. Wala labot sila magimit lang pag isang isaman ka lugar, da sa Barangay Banago, kagin pala iya dre, gusto ya nga sagid ma station commander sang police station number 3 Action Fred. Yari si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. Dito na to hanggang Espinido mamatay. Sige na po. Pero buhay pa. Kita nyo. Laputin natin itong laban ng umpisa na. Yun ang mga desisyon. At ako na mag-ibig dito. Para dito na katira, pero gusto ko makatira doon sa naulihan natin ba sa sitio Bukaw. Bukaw. Doon na ako si Bukaw. Doon ako si Bukaw. Hintayin niyo ako. Mag-party tayo dyan. Si Bukaw pagkatapos. Mamadot ko na sitio na Banago. Banago na talaga ako. Doon nyo na dito na sir. Gusto mo? Wala mo gusto dito. Only the ati na lang. Yun lang. Pero may mga kwata. But anyway, abot tayo dyan pagka mayroon talaga. Action na Fred batian si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. Iyagin palayag ti gusto yagin dito magtener nga mga taga Banago na lang sa kono na. Sa mo nang iyadri nga pagpayag kapo sa patigan nila
nga bypass operation dira sa area sang sitio Sibukao, Barangay Banago, Surad sang Bacolod. Sa piyak nga bahin ang Philippine Drug Enforcement Agency wala man nagpauli kahapon kay ti nagkasako nagserbi man sila ng search warrant sa isa kapulian sa isa mga subdivision sa area sang Barangay Estefania, Surad sang Bacolod. Ang nag-report nila hindi man bulabas pa kay 540,000 ka pesos man nga balor sa ginasuspetsuhan Cebu ang ila dito nga na-recover sa ang pag-service ng search warrant. Ang mga nagradakpa nagsumpred duway ni ka mga persona ang ginkilala kay Romel Diaz. Si Romel Diaz, 41 anyos, initumandok sang Barangay 2, no, patikamente na sa area, sang Purok Sigay, Barangay 2, doon naman, susunod sang Bacolod. Kupman, ining si Mark Raymond Chua, 36 anyos, ina naman niya sang Camelot Subdivision, Barangay Estefania, Surad sang Bacolod. Sunod naman di kapon sa aton nga interview sa team leader sang Philippine Drug Enforcement Agency Negros nga si Agent Raptor Matigas na sunod sa iya Team Madugay na Manila gina-monitor ining si Diaz magod sa Ibaluan nga sa action Fred ang nagadusuman sa illegal nga droga duka pagdala ni Matigas nga ang supply ni Diaz ang gikan taya sa area sang Barangay 2 dagko nga sachet mga labot rather mga 18 ka mga sachet sang suspected shabu ang na-recover sa mga kapulisan naman kagabi action Fred. Yari si Agent Matigas. Background, sir, paano po naman yung lugar sa kinandak yung pag-serve? Bali may informant na nag-report siya sa kitchen naman. Kung verify naman sa record naman, ara siya sa watchlist. Nang gimpatesting nga naman siya pabakal. Pag isang nakabakal kami, may nang pag-apply naman search warrant. Okay. Bali, sir, saan kita nag-search warrant, sir? Bali, ginaproba na kahapon yung search warrant. So, gin-implement na tayo naman sa bungkay. Ari na siya sa lugar. Action Fred Abatian, si Agent Ramir Batigas, ang team leader sa PDEA Negros. Mga balita naman gikan sa patron mga kasuntandaan nga isa sa marason sa pagtugas ng balatihan sa aton lawas among paghuyang ko na pagdubos ang aton immune function ang maiko alkolon kagang hindi regular nga pagpagwa sa gigo sa aton lawas ang may dako nga papel sa pagguba sa aton immune function. Ang dapat naton imon simple gidamang pabaskugon kag pasanyugon ang inyong immune function paagi sa adlaw-adlaw paggamit sang Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sang FDA Philippines. Rakta sa patol ang tagribot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action Radio Philippine Standard Time la 5:56. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian
Pasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Magasig pero sigurado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna lasais, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!